Barangay Zamora may isa ka kabataan, nagatindog para buligan ng atong katawan. Si John Pusuaan ay markilala sa tanan, puso nga matinlo serbisyo ang dalan. Dali palapitan wala nagapang libag, pamati sa problema sang tanan nga yara. Sa kalisod kag kakapoy, may respeto kagugma sa iya ginahimo para sa kabataan. Iya ginapangabudlayan gidini. John Paul, padayon sa imo pagserbisyo. Puso mo para sa tanan, puno sang pagpalangga kag dedikasyon. Kabataan kag pamilya, ginaprotektahan mo. Sa atong barangay, ikaw ang paglaom na mo. Responsable kag matutom sa katungdanan, mabuligon sa tanan nga nagakinahanglan. Bisang gamay ang bulig, dako ang kahulugan, kayang imo kabuhi ginahatag sa katawhan. Hindi lang pulong kundi obra ang makita, serbisyo nga matuod, halin sa imo puso kag kaluluwa. Para sa masanang nga buwas ang kabataan, upod kita magtindo para sa aton barangay. John Paul, padayon sa serbisyo amo, imo ginadala. Zamora, Melissa, de la Lara, magugdanay para sa kauswagan kag mas maayo nga kabuhin naton tanan. Mas maayo nga kabuhin naton tanan. John Paul, padayon sa imo pagserbisyo. Puso mo para sa tanan, puno sang pagpalangga kag dedikasyon. Kabataan kag pamilya, ginaprotektahan mo. Sa atong barangay, ikaw ang paglaom na mo. Puso kag serbisyo ni John